Kaagyari naman ang papabalo namon nga good vibes sa inyo para sa sini nga weekend. Sa Bago City, may kapit sa 40 ka mga amo ang nagakakitaan nga nagapanaog sa highway sa Barangay Mailom. Nagahatag ini sang kalipayan sa mga naganilabay, ilabi na sa mga kabataan. Hindi man abi sa tanan nga tion makakita ka sang amo sini kadamo nga mga amo, kag iban diri mga baby pa. Pero makahibalo ka mo bala nga ang pagpanaog sa mga amo gikan sa kabukiran ang hindi manami nga senyales. Mahimo nga may nagasabad sa ilang ilistaran o kun may nagapahog sa ila. Mahimo man nga nagutom sila kag wala na sa may makaon sa ilang ilistaran. Kaag nakahibalo ka mo bala nga kun maanad ang mga amo nga nagaupod sa pagsinalayo sa mga tawo, hindi na sila pagbatunon sa ilang mga tribo. Inang aton istoryahan sa buwas sa tripping ni Ruming at 7 p.m. Kag sa Sunday naman, masobra sa 70 ka mga individuals kadaman diri mga performers ang ilang gitagaan sa first aid sa pagsaulog sa Mascara Festival sa Bacolod. Mga youth volunteers sila sa Philippine Red Cross nga nagpalapot sang relief assistance sa mga nahalitan sa Bagyo Paeng kag sa mga pamilya nga naapektuhan sa tinalikdan nga enkwentro sa Mamayan City. Sa tuyo nga mapadamo ang ilang mabuligan karon gilunsad ang Adopt Pula Project. Aton kilalahon ang ilang mga volunteers sa sinang episode sang Paganihan.